Mapati ka, may nagabaligya steak sa uma. Yes, sa higad sa karsada sa La Castellana, may nagaserve sang steak. Kung mag-road trip, dapat may food trip. Kung mag-drive layo, dapat manamit ang pagkaon para sulit ang kapoy sa biyahe. Kag siyempre, sulit man gas mo eh. Kag, kanami magkaon sang manamit nga pagkaon kun ara ka sa uma kag ang palibot mo, katubuhan, kag view sang Mount Canlaon. Nalabyan kami diri sa may Barangay Robles sa Banwa sa La Castellana diri sa Negros Occidental nga The Steakhouse sa uma. Sa igad lang gid sa karsada, hinabala ang dalan pa kadto sa panorama view, pero hindi ka natin makalapot sa babaw dili lang sa dalom, sa unahan lang sa Mulberry Farm. Makita mo gani ang estatwa sang nagahuwad nga taza, amo na siya. Sino bala magpinsar nga sa tunga sa katubuhan, may nagaserve sang steak. Pero nalipay kuya kabuday magita sang manamit nga kalan-an kung nagabiyahe ka sang malayo. Gintesting nga namon ang ila pagkaon. Kung maghambal ka steak, syempre, mahal. Pero diriya, nag-range sa 350 to 450 pesos ang ila nga serve sang steak. Istorya sa tag-iya nga si Gideon Daklan, puliyang nila nga maka-offer sang lain naman nga klase sa pagkaon sa mga naga-road trip o kung mga nagakadto sa malagyo nga mga lugar. Ganit na pinsaran nila sa iyang misis nga si Marvic nga mag-serve sang steak. Inabilang ka ba sila, ang steak hindi mag-click kung ara ka sa layo. Dapat ara ka sa city. To prove lang, maklik man siya gali maski diin. Basta as long as hindi man din siya mahal. Namit siya. Totoo mo lang natin pala. Actually, yung misis, kanya concept. Amo na din ibaligyata. Mabaligyata something, nga wala din nabaligya. Okay. Kahit ibot lang ta kung magsaka ka di, may barbecue di. Do tanan bala, ara na di. Pero wala gid ya steak. Gintry namon order ang beef tomahawk, beef kebab, kag chicken pinatuwad. Kag pag-abot sa pagkaon, sa habot pa lang, gutom na. Nunuot ang sarap. Kami kabisan sa breast niya part. May sabor niya. Kan? Ari ang beef kebab. Pinaka the best part, yung mo food mo, pero yung mo palipot, yung mo uma. So, enjoy mo pagkaon mo nga, mo nga palipot. Maka-beef tomahawk ka na sa 430 pesos. Imagine.
Kagang ini nga whole chicken, 380 pesos. Not bad. Kag, kanamit sa pagkaon kay ginpasaburan. May papizza kag may pa roast beef on pita with cheese on the house pa. Patilaw nila sa amon ng ilang nga ibang nga specialty. Ang manamit dire, kay ma-experience mo ang legit nga uma nga experience samtang nagakaon ka. Preska nga hangin, kag views ang Mount Canlaon. By the way, motorcycle rider gali ang owner kag kabalo kamubala nga may mga motor diri siya nga gin-convert niya man lang sa lamesa. Hindi na galing ng concept, sir. Actually, ito lang, kahit ihilig ko sa motor, Ay, ganyan. Oo, gamotor get. Gamotor ka. Gamotor get. So, amo na, concept na bubo, native, then siling at tangan sa di mga motor. Ito diraan siya sa dalong sa mga dapat. Wala pa ta tamat lang. Matahom ang sunset experience sa The Steakhouse sa Uma. Nagaagaw gold kag orange ang palibot. Pinabala tapos mo kaon, makayumyuhom ka sa kabusog kag matawayan ang imo ulo. Kag papauli mo, matagaan ka sa peace of mind sa ambience ang lugar. Basi dira sa inyong mga lugar, may mga matahom nga mga kalanaan, may mga specialty nga food nga dira lang gid duna sa inyong nga mga lugar. I-comment down below. Kung magsilingkit ang tourism, wala namang inagkakaulugan sa matahong nga mga lugar. Nag-include din isang manamit na pagkaon. Kaya man kung manamit ang pagkaon, ginabalik-balikan ang isa ka lugar sa mga turista. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Ruming, i-follow ang amon nga Facebook page ang YouTube channel, Digicast Negros. Ulupod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo Kaginia. Tripping ni Ruming!